Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Phreatic eruption posible nga magluntad sa bulkan Kanlaon sulod sa Phivolcs. May posibilidad nga mag-phreatic eruption nga matabo sa bulkan Kanlaon. Ining sulod sa kay Marie Andeline Quintia, Resident Volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs nga nakabase sa Carlota City. May 17 ka mga pagtayog sa sulod sang bulkan sa sulod sang 24 oras sandig sa monitoring sang Phivolcs kag iban diri malapit sa crater. Dugang pa niya, nagapakita sang senyales nga na-stress ang bulkan. Hinay nagagwa nga steam kag maulanon pagid ang panahon. Mga senyales nga posible matabo ang phreatic eruption. Sa statement naman ni Renato Solidom, pamuno sang Phivolcs, iagin siling nga may pamamaga sa sulod sang bulkan nga posible magresulta sa paglupok sini. Ang phreatic eruption ang pagbuga sang steam sang bulkan. Dugang pa ni Quintia, wala sang dapat kakulbaan ang publiko. Pero dapat, ekstrikto nga ginasunod ang 4-kilometer permanent danger zone o kung dapat wala sang tao nga makapalapit sa 4-kilometer danger zone kag wala man ginapahanugutan ang anuman nga aircraft sa paglabay malapit sa crater sang bulkan. Ang Kanlaon Volcano ang nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 1. Pwede na siyang sign na medyo na-stress, kumbaga. Oo. Pag hindi siya kakasugaw, usually may state ang Kanlaon, di ba? Oo. So sa Subong, medyo na kaya. Tapos ng maulanon, ng kumbaga, ng one siya, sir, kumbaga recipe siya for phreatic eruption.